Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippines, starter time last 9:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Light Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa nga mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol. Mga gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga buntag Palamati, Region 1, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 18 minutos karon nga adlaw Lunes, balik trabaho, balik eskwela. At sa 24 bulan kita sang Pebrero, sa gihapo nagababilin sa tuig 2020. Lunes naman nga edisyon sa inyo siringa palatuntura siranda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa ato siringa news team ato siringa correspondent sa liwat naman nila siringa pagdurong sa pinaka ulihi labas natipon nga mga police report blotter entry record of events opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining mga kapulisan Central Southern CAG Northern Negros. Of course, ang aton sa nga patrol, 3 na para patrol, liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, aton naman liwat kabantayan, aton naman liwat himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabiyon na naman nga mga eventualities
from where the action is. Para si Action Jandias mga responder. Back to back sa atong piloto action, Nani Kirao. Ang atong mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga update, balita, national, international, monitoring center sa Action Radio Bacolod, buylog nato na puwersa ni Action ang Defensor. Updan man kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, master control sa technical side, buylog nato na puwersa ni broadcast engineer Nel Marmadera. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Sa kinanda ng inyo silagat ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, tubtob Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilini sa kauras. 15 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Una nga ba sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sa Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sa aton sining lawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan? Kabangdanan sa balatian. Number 1, sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga katambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kagiban pa. Nakahibano bala ka mga Evergreen Herbal Capsule, mapito ini ka mga sangkap, turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, vitamin C. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga botika sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Tumar kita adlaw-adlaw, make it 3 times a day. Evergreen Herbal Capsule. Ang inyo katimbang sa inyo nga ikaayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ini mga bahay sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong man sa inyo kalawat sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalobla ka mo nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nagabulig tap na makaangkon kita siya tawag nga kidney stone. Ilibagon sa kada inumo sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, mangin maayo ang imo sini pagpangihi. Nagatinlo ini sa aton nga urinary tract infection nga ginatubuan sang kidney stones. Para hindi kita matapikan sa balatian nga bato o kon kidney stones, anong paginahulat nyo? Inom kita adlaw-adlaw. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, mabakal sa bisan di lang butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radio! Of course, sila mga bayan sa ato, sila nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Santon Placer Valowel, sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, sakit na imo puson, Santon Placer Valowel na. Katol-katol, skin allergies, skin diseases, mag-Santon Placer Valowel na. Sa mga butika, mabakal, Santon Plus Herbal Oil. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon!
Din pangabagi ko sa ato sining amigo ni retired Police Colonel Placido Hintoleo. Di na paksyonan na tarang nga mahimata, kakilala, kaparentihan, pamilya. Gayuna, Hisulgon, ngang schedule sang nubong ni Placido Gayuna Hisulgon Jr. natala na ni sa Biyernes, Pebrero 28. Las 9 sang aga, diri sa Rolling Hills. Ang iya sinibangkay ni Placido Gayuna Hisulgon, ara nahaya sa St. Peter, Barangay Alihis. Kung siyom na kabati, paliog lang palinton sa mga natungdan, ang nagapaksyon, retired Police Colonel Placido Hintoleo. Condolences lang sa pamilya Hisulgon kag sa pamilya Hintoleo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:50 na. Sa Sinigabayan, sa atong lagad, check na ito Siniga Patrol 3, Anabara Patrol. Ibalonta sitwasyon sa Metro Bacolod. Observation report ni Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yan si Aksyon John Diaz. Line number 3 sa report. John, maing gabi. John, please come in. Maing gabi ako sa totalan kung nagkaksyon ang patakaroon kita ng labi. Live kita delegat report sa tubang kita sa Holy Family Products. Ari kami sa barangay Dumanan, Blocks na Rex, sa Bacol, Kalayo-layo, sa among lugar, no? Eh, nakitinatsempohan ang balang amunin sinoras, nakabalik dari sa may police station number 10. Hindi niya kaso kung kriminal o kung ano man mga insidente. Pero ari kita dari sa area sa Dumanan, kay nag-check kita dari, kay ti kamarong kakis, alam ko na mo, kag ti only awardee sa Bacolod City Police Office. Gani. Police Captain Armelin Vargas. Ano ko na award ni Ma'am Vargas, iba doon na naton tugay-tugay, no? And anyway, sa PCPO, isa, may haraman sa lopo, isa ka-commissioned, may isa non-commissioned, pero lain naman nga award, actually, kaya na nagipasudungkan. Pero anyway, kinamit sa ito pa rin po, karoon nga gabi, diri sa may Handumanan, Blau, may nagkabaligya, para di ka mga inasal, amo sa ni Uras, si Aksunani, ganito nag-try ka-out ko rin nasalo. Din? Nagbakal sa Aksunani, kira inasal, aksunani na. Di siya nagbakal? May arin sa kilid ng iskilahan ba lahat? Kilid sa iskilahan? May nag-bulabaligya, dali nga inasal, no? Yung sa likod magabihan ni Kao, kag wala ka pa panyapon. Ay, dali, pwede ka bakal sa inasal nila. Mga alay na, ano man no? May mga manok, may baboy. Ang common lang inasal ako, kagila pang makal. Okay. Marabot na pilanggit pang bakal ni aksyonan. Na mismo sa Mandalagan, sa Handumanan ng inasal? Oo, ito din sa Dumanan mismo. Di na sa may tindahan? Hindi sa may iskilahan, bala? Iskilahan lang. Tubangan? Kilid sa iskilahan. Kilid sa iskilahan. Ano bakal mo? Manok? Manok. Huwag ka nga manok, ha? Namakakaroon sa iskasunan ni manok. Ang pakpak. Pila na pakpak nung? 40 pesos sila pakpak. 40 ilang pakpak actually. Namin man na pakpak. Ano na papanet na sa ma'am? Dalunggan. Maskara, gano'n na, maskara. Jan. Maskara, gano'n na, maskara. Maskara. Magkutas na na ay? Magkutas na mo na, maskara na? Oo, mga 50, no? 50 something. 50 pesos ko na sila. Daro dalunggan, kita ko niya. Sa may dalunggan, nagay party. Ano gani, maskara ang tawag siya na? Okay. Mo na ko pwede ka-account ito kay Shirley. Maskara bla, oo. Maskara ka na Shirley bla. Magkutawas na, kabaro na siya.
Gani. Dapat tinlo sabi ko layo siya. Yang saya ka balik ako yung maangkop ng presyo. Gani. Kasi mag-iimpon ang kuko sa ginasugbad, ha? Layo Naman? siya man sa ano. Layo. Sa mga natin kayo may inom ni oras. Kaya may nakabakal pa. Sang ila. Kung pwede may balik para dari no. Sang inasalan. Ang inasalan dari sa lugar yan mismo. And may nagkawala to dari mga tricycle. Example, kung layo mo lugar, sugudlo ni mga pulian at sunod may mga pasero man tinga jeepney, may mga tricycle man tinga nag-aulat mga pasero kung nga gabi ang sarap. Madamo pa may nagbiyahe di tricycle, may nagbiyahe pa man nga jeep. No? Pero halos nun tanan nga mga balalagyan, mga grocery store, mga convenience store, bukasan 24/7, of course, no, may harap pa. Pero ang in terms sa mga gagmay din nga pabaligyan, mga butika na ganyan dumanan, gado, damo di mga pabaligyan. Ang papadring, dakot lang hypermarket, wala pa diya pa na tapos, wala pa na balik na construct. Pero nakalkal, naguba na kitang building. Wala na kitang building, pero ang ila dari ang ongoing pamandir ila man nga construction sa mismong building actually. No? And I check na ito nga gabi, si Police Captain, si Ma'am Vargas. Ma'am, magabi, dito ma'am, check na si Ma'am, okay, doon pa. Dito kay Ma'am Vargas. Magabi, magabi. Sorry ko po natin si Police Captain, Armando Vargas. Congratulations. Chief of Police for PLO6 Karamigan. Ma'am, magabi. Mayang gabi dyan. Ay, sorry, Eric, wala po ma'am. Mayang gabi, Eric. May gabi sa, ma'am. Ma'am, Congratulations. Eric? Congratulations kay ma'am, ah. Congratulations ko naman, Ma'am Eric, ma'am. Salamat. Wag kita da, ma'am. Wag kita da ko na, ma'am. Rafa. Sa mga awan, mo kung kita na itay ka, pumahal sa mga awan. Ikaw mo maawin mo? Oo. Ano, ma'am, paano nakuha? Ang amo ni, kung may idea sa anong deliberation, anong policy usually nila, ang PRO6 kay region yung nagawa. Bali, ini nga award, ginhatag in relation sa 29th Entry Foundation Day sa PRO6. So, may mga ginhatag sa award. Ang sa napakatagang award, nag-undergo into sa deliberation sa PRO6 man. Binbless kita sa sabing pilihan Best Women's COP. Pero usually, every year, may gina-award ang ginawa. May may mga set of awards din na. So depende sa ila nga anong ila bilang category naman na ina-award. So best women last year may anak man na siya. So di ko aware kung sino last year. Pero mama usually anong ila na criteria para po ang ilang best lobby. So, din kasi nila ang mga operational accomplishments natin. I-compare guro nila sa iban man ng mga hepe nga babae nga panilang ko. So, sa kaginaling basa ito ang citation. So, may number of accomplishments by bus, illegal gambling, pati ang administrative guro ang viewer may kasingal na nila. Okay, kumbaga overall performance possible. Siguro. Oo, muna. Nagsigi na ng may ibang mga awards for women, di ba? So, may WCPD, wala mo bihara to gina. Okay. For Women's Protection, Best, WCPD. Pero mamang mo award is Best COP or Best Women's COP. Ano na siyang pinaka-meaning niya gina? So, bali among the COP, siguro nga babae. Bas, ako ang may pinakamataas nga accomplishment. Siguro sa quarter, below ka 2019 or 2019. After the start? 2019. But maybe the basis ang pagpungkot mo na di San Dumanan. Oo, so sa San Dumanan, kaya tinagsugod to di December. So pagka January, start ko sang 2019 until man sa December 2019. Kung sumasamaon, mga 1 year and manok 4 months, 3 months sila. Oo, dire. Pero ang ginbasihan na 1 year lang, January to December. Pero may ma'am, kin-present na nila sino iban yung mga finalists or award na rin? Why na? Actually, ang nabatunan na ako nga pa Iloilo ko sa third day. Okay. So, ay man, why na kami, welcome kabalungan, namiti ko,
So, ay pinakibot lang nga may radyo message nga makagto ka na sa Iloilo. Pero ang pag-abot mo tumang kabalo ka nga awardee ka or wala? Kabalo na kay may nagpadala na sila radyo message mga ma-report sa Lunes. Kag dapat timplano padikto kay awardee na. Okay, so kung ka mo nun eh. Daan ko na kay naara na sa radyo message. Mo na nagalit. Okay, na sino nag-award? Sino harap ito? Mga high official? So the awarding was led by our regional director, Police Brigadier General Rene Pamuspusan, together with the guest of honor and speaker, ang first congresswoman sa Lone District sa Iloilo man, si Jamjam, si Representative Julien Jamjam Baronda. Siya Siya ang nag-award sa amon. Pero other than that, ma'am, may mga lalaki man nga mga awardee. May mga awardee man na halin sa iban nga unit sa PRO6. Like may man halin sa Antique, halin sa Nopo, halin sa Capiz, so sari-sari man nga mga unit. Thinking of Nopo, actually, congratulations kay Police Officer, Jiga Hemino, ano ka ni award din? Naman ito na-award sa accomplishments ni sa 9165, illegal drugs. Sige, Hemino. And then meron mga PNCO again. Pwede man siya nga PNCO, si Police Staff Sergeant Daryl Bailanga. So, ikaw isalak sa BCPO, may duwaya sa ano? No po. Palitatlo kami na lang dito nagtagpo sa PRO16 na mag-receive sa award. Ang award, ma'am, ano ma'am? May cash ni ma'am? Wala. Anong basis nila sila dyan? Ma'am, naman ko ano ko nung pinaka-basis, di ba? Isa mo tong overall performance. Bali, ang operational accomplishment kag ang mga overall performance ng station ikag sang akon di accomplishment under my leadership. So, hindi kasuloy na, ma'am, nga mayog na yung mga performance. At ako si Ma'am Vargas. Ma'am Vargas, Captain. Okay. Captain Hello, Vargas, may ma'am. gabi. May gabigid, no? So, indikasyon ina nga nagapatimaan ina nga maigi magaling performance mula sa station number 10 kung si delikati na nakuha mo ning award, ma'am. Okay. Noted si Action Jan. Balikan si Action Jan Diaz. No, kay gusto tayo baluon sa kay Ma'am Vargas. Na-attain niya ni tanan nga award because nga indikasyon nga nagapakita nga mayo ang performance ni Captain Vargas, ma'am. Hello, Rick. Okay. Ma'am, ini ma'am nga award na achieve mo because nga indikasyon nga nangin mayo imo dira performance sa station number 10, ma'am. Yes, Rick. Gina-consider ko ini nga achievement, no? Pero hindi lang ni akon effort. Hindi wala gapang duwa-duwa nga ini group effort sang mga personnel diri sa Police Station 10. And first time ni natabo sa station number 10? Nagligad under sa leadership ni Police Major Giver. Okay. Nakabaton man sila award diri pero hindi ko familiar kung ano basta nakaagi na sila baton man award. Okay. So, I think ini first time natabo sa station number 10. Yes, Rick. So, congratulations, ma'am, for job well done. Nagapareser lang ina nga tungkol sa maayong mga performance plus maayong mga relationship sa mga tao mo na-achieve ninyo inatanan nimo, ma'am. Yes, Rick. Ma'am, congratulations for job well done. Panamugid nga salamat. Kag gusto ko man i-take ang opportunity no magpasalamat man sa mga media friends sa kahit sa amon mga accomplishments, especially sa mga baligbas kag sa gambling, nakugid ang bully sa media. So, thank you very much, kid. Welcome, ma'am. Welcome. Action dyan. Ma'am Vargas, pinapagkakala yung 1 year and 3 months sa Station 10. Dako dasig lang, no? Isa sa katuloy, tatlong bulan. Oo, dasig lang gani. December, 2 years. December 2 years. Ang bala si Ma'am Vargas dyan, ay advice kita siya, ma'am, nga kilala ng imong achievement, ng imong kadalagan, padugo-duguan mo gina, ma'am. Ma'am, ang bala ni Rek, pinaka-the best kung naobrahon mo kahit yung achievement ka. Tapos kasi tawag nga padugo-dugo, ma'am. Kaya sindikit ko.
Pagdugod-duguan mo para makuha mo ka sabid-sabid. Oh, kaya siguro magsabit-sabit lang. Pero kumusta ang season 10, ma'am, so far? Ang amon, actually, ang malinong when it comes sa total crime volume namon diri, nagnubogid siya. Hindi man sa effort ng tao, kasi ang continuous na checkpoint, mobile patrolling, kag sa paglibot sa amon police community relations officer nga galibot din kami diri sa barangay sa Handumanan kag sa Pilisa. So nag-gain namon ang trust and confidence sa mga tao man diri sa amon na sukupan. Ma'am, ako lang ko, kung kapato ka ma'am, isaga pamati ka, masaksunod daw, no? Giti, perfect. Pero ma'am, bala man kung sino ka text sa Eric, ma'am. Wala ko gani kay Sara kung tubangan. Mabatian ko lang sa monitor nga gingreet na kami ni Eric. Sili ko gani, bukutuntunin ng mga tao sa likod. Nag-text naman ni kay Eric. Laban! Pero kilala mo, no? Wi-Fi. Discoverihon ko pa. That's all naman awan. So, pagkukudo ka, no? Anyway, actually, namin naman, Katie, renovated na ang police station number 10. Hari kita di actually sulod. Very good. Kung magtinir ka di ka na maginutan. Uh-huh. Kaya nga, centered ng ilang aircon. Ay, very good. Ma'am, ano na, pag centralize, hindi ma'am yung aircon, pagpungko mo, amo na ni sila, or renovate na lang, bago. Pagpungko ko bide, ginpakayo siya, ginpa-sliding para kay in preparation para sa aircon. Ang perimeter fences namon gin-close kay sa nagligad open pa na siya, so hapos kami di iharas. Ginpa-close na siya kag amo na ginpa-repaint. So kung subong, no, may ara na kamo TV, so wala ba CCTV naman ma'am ba? Ara na lang CCTV kay project na siya yan ni Sir Dongbo paghalin niya, ginbinla niya, CCTV ang stations 1 to 10. So 1 to 10. So hindi na subong ma'am, next nga target, barangay, managiliyang sa mga state pa rin sa Panokoy. Mga barangay. Gina-encourage kitang barangay, tani, na magbutang sila sa mga areas na lang prone sa criminality. Medyo dulong-dulong. Medyo dulong. Correct. Ma'am, ano na lang ma'am, advice sa tanan nga taga pumulo sa police station number 10, ma'am, under your leadership. So, lawig-lawig na uplanay namon diri sa Handumanan, kag sa Pilisa, kabalo ko nga na kahit paano nabalaan na nila akong capability diri. So I would like to take this opportunity to assure them sa mga information na ginahatag nila sa amon diri sa station kag sa akon, especially nung gina-actionan ginamon ina nga mga information. So hindi gid sila magpangduha-duha nga magsalig sa amon kung ano gid man ang mga projects diri sa Handumanan. Ginahimo namon ina para nga ma-improve ang peace and order diri. Okay. Yes, sir, si Police Captain Armelin Vargas, no? Ang pasigungdang kaina bilang best female COP for Police Region Office 6 for year 2019, pero kaina lang award. May ara sa sila ko lawat mga award gives nga iban pa mga secretary ng main. May ibang mga award dito sa Rek. Magkadala sa may medalya ng kagalingan. Okay. For Republican I-265 ko ng drug operation. Siya IPPO may awardee. Pero sa Nocpo, si Police Major Jig Remino, kag si Police Staff Sergeant Darrell Pailangat. Kaya naman medalya ng kasanayan sa Antique. Kaya naman si Police Lieutenant Colonel Orly Gabinite, kag si Police Lieutenant Colonel Norby Escobar, actually for individual commanders evaluation rating. Okay. So, Plan Banlao, si Police Captain Brian Alamo, si Ma'am Vargas for Best Female COP, medalya ng papuri, Anti-Trafficking, Police Staff Sergeant Arbela Milia for Aklan, Police Staff Palazzaro Lasconia for IPPO for Good Deeds, and Plaque of Recognition. Ang mga ginatag bala sa Iloy, ito bala ni Captain Espanto. Okay. Ato bala napatay, ito sa isang kwentro, si Mrs. Inilda Espanto. So nagkuha sa sang Plaque of Recognition for PO6, Dakilang Ina. Yan man ang mga awardees, naging patigayan nila nga 29 Foundation Celebration, kaya nakita mo dito sa Camp General Martin Teofilo Delgado sa Fort San Pedro sa Ciudad San Iloilo. So paano ba yung sitwasyon rin natin sa may area sa Handumanan karon nga gabi, Ma'am Vargas, tawhay pa man rin, dahil sa mga tao sa may
palapit sa ilang station. Okay. Wala may reklamo. Sa gwa namin man, nakikalinong sa palibot. Kung mo, Actually, station number 10, secure na dyan. like, Secure ng station 10 nga police station. secured na. Kaya may mga fences na sila sa gwa. Okay. And then may gate naman sila nga, doon na nila plus para Manilaw. Oo. Pag sulod mo may hinabal ka ding crystal o mga door, sliding door. Oo. May secured naman sila, may CCTV camera sa sulod yung sa gwa action edek. May grills naman sila. May grills naman sila. Okay. Dami na, may, mo ganun yung CCTV, ma'am? 4? Ako yung tala ng 4. Bakit kayo may CCTV? Pila ka unit dyan, ilang CCTV? 4 ka unit naman. 4 ka unit. 4. Pero ano yun, hindi na dito na parang former video director. Bali, may duwa ka kamera sa gwa. May duwa ka kamera dito sa sulod. Tapos ba naman kung nung gagayos ang mga tao dito sulod? Sulod sa gwa. Importante yung sagwa eh. Sel, dami harapan na sila. Bali, ang sa dito sa sulod, mo na siya sa lobby, kag ang selda. Oo. Ang sagwa nga view, ang tanan, ang duwa ka street, ang pakagto sa tutong, kag ang pakagto man sa pagwa sa Zone 12 sa Handumanan. Target na playing you ang dito. So kayo, ano pag dahil sa guwama mo ng simbahan, pilahan. So, You know. kung may kaltabos sa espilahan, maglabay ang estudyante, makit andra. Mayoman. Kinidalan na ng police station number 10. 24 hours na dyan ilang monitoring sa ilang Yes, 24 hours na ang CCTV mo. May gaban time, hindi, no? Ano na nga po sa desk. Kaya ang CCTV actually na sumangan sa desk officer. Okay. Nakabantay. May TV monitor. Kaya tanda ka rin. Tama ka ba doon yung wala na comment, ma'am? Or kilo na tayo mo sila? Duwa. Wala na bilhin. Drugs ka maoy. Mao, ay, parang ng skandal. Problema, priso ka sila ng skandal. Buwansagag ba? Mas alam mo skandal, disgrasya, priso ka gila, no? And also, sa tumakakson, ang pinakasitwasyon dali kayo sa area naman sa police station number 10, karon nga gami. Balitagi ka naman karon naman sa tumakakson dali sa pagpapalagad, balitig yan sa polisan. 3 ka mga persona restored sa survivors operations sa police station number 7, karon kidla mga gabi. Detale, sa naman pamaksong drita mga tiyas, pagpapalagad sa aksyon night patrol. Rekta dali sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Aksyon Chandia. So, nasabta na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan, Thuriabet, live report na sa police station number 10. Congratulations sa kay Ma'am Armelin Vargas, police captain. Armelin Vargas ang mapisan nga hepe sa station number 10 for job well done. Ilatanan nga achievement ni Captain Vargas natungod sang pag-isa, pagbulig sang bilog nga puwersa sang police station number 10 sa kadalagaan nga angkon ni Captain Armelin Vargas. Congratulations again Ma'am Vargas and the rest sang bilog nga puwersa sang police station sa Barangay Handaman. Observation report ni Action John Diaz, kinadurong sa Karawan sang Life Extension Clinic. Gusto yung libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa indikalidad nga medical doctors. Kadtong ipamasali na relaksyon GA Esteban Building. Araw na opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman ni mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, mapatiyahan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors, damo sa balatian dira, damo man sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan, diin nga botika, ilabi na tanan nga brand sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong nawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ilidikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, kadtui pamasari. Daranakson, GA Esteban Building, araw din ang opisina, sang Life Extension Clinic.
May nga bidila kag mga monitor sa kay Mami Elsa Veri, kay Bradjit Dilag, Tutubok Noy, sa kay Marcela Barcelona, chick attendance lang. Amo man kay Mr. and Mrs. Ernie Morales and the family, nagapaurok-urok man sa ito sila papalagad. Sa kay Rani Anida Delfin, good job, Police Captain Vargas. Siling ni Rani Anida Delfin. Toto Sean Rafael Hunsayda, may gabi. Sa Hong Kong, ara si Riaglo Ornaldi Mihay. Nagapaurok-urokin siya. Si Ninyo, si Christopher Redfield, may gabi. Toto Carlo John Garsol or Gorsal. Ara ka pamatiwa. Si Carlo John Gorsal, si Nana Perez, araman ha. Kamya ko lang si Maymay Silonga, happy birthday. Orok-orok opon sila sa ila pamilya sa barangay Kabugaling kay Joanne Veliaga Magaluna. Nagapaurok-urok man sa aksyon Night Patrol Program. Toto JP Ahina, check attendance lang. Si Kagawad Ludi Peter, Maymay Noble and family. Happy listening. Sa kay Anashela Linas, good evening. Sa kay Mr. Edwin Pineda, dira sa New Jersey. Sa kay Manong Mario, kag sa kay Manang Linda Berdifrado. Nagapaurok-urok gid sa aksyon Night Patrol Program. Sa kay Inday Rona Rihida Trava and family, happy listening. Kami ako dira sa Bonifacio Street, Sanday Tutong Diamante, Mamang Papang, Sangsilay City. Alin kay Fernando Lombre ang panamyaw. Lawin Villa Ispin, mga bidira sa kay Lawin Villa Ispin ha. Napaurok-urok man. I-check na mga report na gikan sa atong sining nga mga correspondent. Unang ito report ni aksyon na Roger Gotib. Stand by sa report ni aksyon na Percival Binamos. Stand by man sa report ni aksyon na Nonoy de la Cruz. Nagpamati man sa atong siya papalagad. Stand by Nonoy de la Cruz na ha. Monitor ka lang danoy. Unang ito si aksyon Roger Gotib sa natipo niya sining nga mga police report kaga Blatter and 3 no. May gabi nila kay Mr. and Mrs. Homer Kahipo. Wow. Idla mo ta kay Toto Homer Kahipo ba? Gapaurok-urok yun siya eh. Amigo ko ni si Mr. and Mrs. Homer Kahipo and family. Kamusta dira si paring Peter Cedric Auhiro sa kaiday Famda kay Mari Cherry ko dira. Kamusta? Manang dira kapag-urok-urok ha? Sa kay Rex Civilino. Aras to Rex Civilino, gapaurok-urok man sa Action Night Patrol program mo. Salamat kita. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, happy listening. Jing Britannia and family. Aras si Jing Britannia, gapaurok-urok man. Kay Jane Hisolgon and the family, happy listening kag mayroon nila nga pagpaurok-urok. I-check na report una ni aksyon na Roger Gotib sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Line number 3, aksyon Roger Gotib sa report. Jel, may gabi, please come in. Yes, aksyon Eric, may gabi sa tumang aksyon sa aton sila nga mga balita, moderation at sa kanisyon Eric, mga dabalag official sa Blatorin Resang Kapolisan. At masiliga ginatutukan karon nga mga tinion, mga
mga pagitabo action directory sa may siyudad sa Cadiz. Dali kay Kinano mo? at kinakuan ko hangakon nga monitor lang ang daw ga Bisyo-bisyo, basi kung lubat na, ano? hindi full charge so nakita Full charge. full charge Tingnan ka dula oh. Dula-dula Oh, niya daw. sige. May gabi dira kay Toto Irol Cordero Alyangan. Aras lang. Mga monitors to Irol Cordero Alyangan. Aras ka porok-urok man siya. Dagali, kati mayo. Okay, pero ka ginagawa ko niya, ang monitor ko daw, masyagan ko daw na kulang sa kwan. Kulang na guro sa kwan, sa duluta pulay guro na. Kulang guro ni sa daw ay guro dapat dalang konsumo. May gabi dira kay Jenny Dionisio sang Kuwait ka pamati sa ato no. Ay, araman siya ka Jenny Dionisio listening from Kuwait. Yes. Oh. Action na rin ka. Damo pamati sa ato sa mga OFW. Ay, gali. Ate, the best may na. Gani. Dapat na. So, pila ka mga balita action na rin ka. Itong sila nga madulong masinimatinihon natin sa mga parapan tinaton sa mga balita. May mga apat na rin ka mga persona sa digid dangat sa emergency clinic kagabi. Bangod kay nagsungayay dari ang single motorcycle kag isa ka tricycle. Uy. Ang mga pasahero blasang mga nagatrabaho bla di sa kwalo sa Pure Gold lang mapuli na kutane mo gin pasahero tricycle sus na kalabaldag na. Bayin sang Cadiz City Emergency Clinic, idala sila probalita na ito, nag-transfer gini sa Cadiz District Hospital. Now, pilason ang apat na ka mga persona, duwa ni ka mga lalaki, duwa ka mga babae, duwa ka lalaki ni mga driver ini isang sinabitan ng mga salakyan, plus may pikinsetak na sa kagabi lamang natabo in action direct Pebrero 23. Ang piraso na Mosanda Jason Torico y Caspe, 44 anyos de edad, may asawa, nag-resident sa Punta Cabao, Barangay Zone 6, Ciudad San Cadiz. At sa rin, inisya mo ang driver sang tricycle nga may mga duha ka mga pasayro nga Mosanda Shirley May Magno, 25 anyos de edad dalaga, nag-resident sa Pork Bolinao, Barangay Zone 6, amuman si Karin Mansueto, 25 anyos Montermay Banana, residente sang Purok Awa sa muman nga barangay sa Barangay Zone 6. Now, isa pa gid nga pilason amo ining driver sa single motorcycle nga gikilala kay Rizal de Guillermo. 25 anyos sa edad, may asawa man kag nagatrabaho bilang isa ka blue guard. Assigned na rin sa may Cadiz City Public Market. Nga residente man sa Sitio Loyan, Barangay Tinampaan sa siyudad sa Cadiz sa report. Nagapakadto dito sa Punta Cabahog ang tricycle nga ginamaniho ni Jason Torico sa kaining gawa ka mga kababainan nga tiniga trabaho sa lisnaton sa establishmento komersyal nga itong dimensyon na. Kag baga pa ulit na kutani pero golpe na kulhot inyo sa may dalan kabahog ang ginasakyan nga ginamaniho nga single motorcycle nga Rose ni Rizalde Galero kaparte ka dati kay man hubog ginasaksyon na reka. So natabo sini ate sungaya ang sidecar. Ang driver pilason man, ang duha ka mga pasahero pilason man, kag siya pilason man. So apat sila tanan ang gindala sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Pero ini iya si Rizalde tungod kay minor injuries malanggid niya sa iya kag kubog pa siya tama gin patulog siya sa police station. Kaya nasang aga nakatuan to siya ay makutong sa tani protolog siya pero iya pagtulog gapong ko nga gadunglay pa ang iya nga liog action ereka. Tibot silingon nga bastante pa siya kay nasang aga.
Ang kaso tiyara karon sa traffic investigation section sa kapulisan sa siyudad sang Cadiz sa traffic investigation section. Okay. Isa pa gyud sa kaso o kung isa pa gyud diya ka makabig nga isa ka insidente sa gihapon sang vehicular accident sa gihapon. Ang natabo matapos nga may ara naman nga isa ka aksidente natabo ini sa may bahin sang Hacienda Bernardita sa gihapon diri sa may siyudad sang Cadiz sa diin ang biktima pilang bilog ni Pila ka bilog? isa, dua. Kaya ang report ang Aksyonerek sunod sa kay Police Corporal Dindo Ibag ang duty traffic investigator mga alas 4 tak na sa hapon kahapon man ni natabo no kadiin may duha man ka mga single motorcycle ang nagbungguanay isa ka Rossi nga single motorcycle kag isa ka Honda. Pero sa report nga ang involved no ko ni duha ka unit ni nga sa diin isa ka Rossi motorcycle ini siya ang ginamaniho ni Danny Boy Gayola Manongtong 32 anyos edad. Kagini residente sang Purok Mas Sinadyahon Barangay 1A sa Manwa sa Manapla. Ang ikaduha naman o kung may backrider ni siya nga si J. Mark Kahilig si Rapino 18 anyos sa edad kag residente man sa Purok Mas Sinadyahon Barangay 1A Manapla. Ang ikaduha naman mo Japon no nga motor si Japon kag ini naman ang maniho naman iya sang isa ka babaye gikilala kay Linda Barile Masgon 39 anyos sa edad residente iya sa Hacienda Nabidad sa Barangay Purisima Banwas Manapla samtang may backrider man siya nga babae man nga si Alma Dikilia Barile 43 anyos sa edad residente man sa mga lugar so no, sa report sa investigasyon sa kapulisan ini ang duha ka mga single motorcycle kapadalagan sa opposite direksyon nga ang isa pakadtos man pa isa pakadto di sa may kaduhaan sa dinatabo ang insidente diri sa may bahin sang barangay kaduhaan sa siyudad sa Cadiz kag salpukanay Aksyonerek Grabe ba? Mayo lang gani kay daw hindi magid masyado gid ka baskog o kaganasig sang dalagan. Pero ang balita nga ini sila ang pareho gid nga na bagnos sa karsada. Do kada mo aksidente sa Cadiz, no? Amo gani ko na mo gid Aksyonerek mo. Mga bintali mo guro kun dapat di mo kon sa dalan kada mo aksidente. Nay lapad na dalan do damo pa to ng aksidente. Subong. So gin dala ini sila sa bayan sa St. Anne Hospital agon nga matagal sa nga pagbulong samtang ang duha ka mga motorsiklo ang gindala dire sa bayan sa traffic section sa kapulisan sa siyudad for proper disposition. Sus. Sa pila na ton ka mga dugang pa nga balita kag subuman follow up gin file sa kaso Lakpan nga barangay Tanod nga nagaduso sang druga. Agoy. Ang ini nga barangay Tanod nga nadakpan sa tong tinalik na Aksyonerek nga Sabado sa hapon nga sa diin nagaduso sang druga diri sa bahin sang Purok Tinago barangay Zone 4 Siyudad sang Cadiz. Ang report nga ini siya ang ginakabig ng Street Liber Target malaga. Sunod pa sa kay Police Major o Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto. Gindakop ini si Ramer Pasilaban Cipriano nga sa diin ginreport nato sa tutinal ka nga Sabado
nga baligya sa droga dire. So kaina sa aga Oo. na failan sa kaso. Okay. Inquest tungod kay nakuha siya to ang mga pito tanan ka sa siya mo. Baw. Tagte ang baybas man ni nakuha man siya. Amo ni nga ini siya action direct ang karon kalabuso sa gyapon sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Mhm. Sa dugang katapusan ito balita ining natabo kasi kay na way pagid naton balik-balik kita sa police station. Oo. Kung bala na file kasos ni batok sa 47 anyos nga ginang nga nag-kidnap sang bago na tao nga bata alin sa Cadiz District Hospital. Mhm. Nga sa diin action direkte ang istorya nga ining ginang nga si Dorina Arquillo, 47 anyos, nagbata man siya gali kag napatay ang bata. Amo na nga gusto niya tani nga may ara siya nga daw nag-anobla siya, daw nag-depress siya. Oo. At amo na ginakonsiderar pero tisulod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito. Oo. Hindi may rason agod nga hindi ma-file ang kaso nga kidnapping kaya tigindalaya man itong bata mo. Mhm. Ay base sa payag sang Iloy nga si Cory Inocencio, amo na yung nagbata sa Cadiz District Hospital sa tinalik na Domingo. Mhm. Tapos katapos, nakibot naman siya nga yabana nga si Rulin, nagabot to sa ilang nga room, nga sa dinara siya napabtang ini si Cory Inocencio ang Iloy. Mhm. Tapos katapos sila niya buligan niya taniga mag-process ang aton mga kinanglanon di sa ospital. Te. Daw nagkumpiyansa man to ang Iloy. Diyos. Hasta nga nagwa sila Biyernes. Nabulig patugani ni si Dorina Arquillo bantay sa Mag-Iloy sa ospital mo. Oo. Pagkatapos nagwa sila sa Biyernes, nagupod man ni Japon si Dorina. And then nagtulog pa sa balay sila mag-asawa. Pagkaaga, action direct, naglakat niya ini si Roland ang ama isang bata sa ospital kay may bata pa sila nga nabili sa ospital nga nagamasakit man kag na ospital. Oo. Ang bata lang lalaki te nabilin to amo na lang ni si Cory Inocencio kag ini ang suspect nga si Dorina Arquillo. Mhm. Di pagkatapos sa hapon to daw gakoriet si Cory siling niya siling niya gasakit imo nga cesarean tahibla. Oo. Siling niya, niya din dala ding bata kay ako makugos. Te. Ikugos niya dali lang kay baklanta ka sa mipinamik. Mhm. Pero pag bakal mipinamik, wala na action direct, makabalik ang ining 47 anyos, nabit-bit ang bata. Uy. Amo to nga gin pangita ini sa huli wala gin makita. Gin report sa pulis. Oo. Gin report ini sa pulis. Then na-interview tato ganing Iloy sa iya sini nga pagpayag action direct sa aton sini nga interview. Pagkilalahin namon, ang ako man lang ba na nagdala sila sa akon dito sa ginahigdaan ko. Kaya iya pangalan pakilala siya kung si Josephine. Kaya mabulig sa kuno nga process sa isang pilhit sa akon bana. Mhm. Kay wala ko nga daan makarga. Ang ano niya sa mabulig sa kuno kay naluoy sa para dali. Dason pa ano ya, mga mabulig sa dito sa nagtinra sa mong kwarto. Dito na sa Higda. So ang iya nagli approach mabulig. Pero nakabulig man. Wala man sa may nabulig. Amo lang nung bulig-bulig ang kukos-kukos sa. Pero nga pagwa niyo sang Biyernes to nagupod po siya. Nagupod sa kay hambalya maway kitreman sa kuno ka obra ti mapasweldo sa mamakal lang sa kuno dayon sa among galami sundao. Bakla sana kamudiya gamit ng bata kag bugas nyo. Kay daw kaluoy man sa inyo be. So, kumod siya daw nag-offer siya. Sina daw nagsalig mo kamo? Oo, nagsalig mo kami daw. Hindi mang dimanan niya itsura nga. May toyo sa gali nga lain. Nagtulog pa ni Kunsin niya balay? Oo, nagtulog sa. Nagupot sa akong ba na inom.
Dahil sa tigate. Oo. So, pagkaaga, ano man, nadula lang siya, nagaging dalang bata mo. Sa hapon na. Hapon. Gagali-ari. Sang aga ra pa sa daw ga sorbi-sorbi bala sa kundi sa Lapusan bala. Okay. So, ano oras ni nga gin ko ayang bata mo gindala yan? Mga hapon na gor mga alas 2 na to kay. Oo, kay gapasakit ako sa akong pilas. Kay cesarean, no? Oo. So, pagkatapos nga, ano man, huwag kagi kabalo nga gindala yung bata? Well, ko kabalo kay pag hindi ko sa bintana ara pa man sa dayan-dayan niya. Lagi mo po siya. Oo, gugos niya. So, Tapos sang sakit mo bilas day, nagsulod sa. Nakuhubalan ng kasakit niya, dali lang ibaklanta kami pinamik. Pagbakal niya may pinamik, ang tindira na lang nagdulong sa akin sa may pinamik. Siya wala na, oo, dala yung bata. pagbakal niya may pinamig, dala yung bata. Oo. So, mutol galing ni Dia, yan nga para makalakat siya. Oo, ang mutiliya yan. So, ang tindira nagdulong sa imong pinamik, tapos siya yan, naglakat sa dalang bata. Oo, nakibot man ang tindira nga, pagbalik yung masaya Tianggi, wala naman ta. Eh, paano nag-report ko mas pulis? Nanawag ko sa akon ba na nga, ang barko sa iya nga, ang bayi ba di nga nagupod sa aton, dalayagin si Bebe. Ko ay nakabalik, pila na kaminuto. So, pagkatapos ito, pag-report si pulis. Oo, siya nanawag sa iya, kilala iya nga pulis. Nag-report ko mo Sabado sa hapon man. Sabado man. Pagkaaga Domingo, subong abe, paano nga nakuha ang bata? Ano iningaw to? Wes, nakahambal sa mo anong oras nila nakuha. Pero paano ko na-trace na yun? Na-trace kay ang driver ko na mo ito nakatugi. Driver sa trace? Nga gitakyan niya. Kita din nakuha sa balay ng babae? Balay sa Don Salvador dos. Para pa lang ganito na. Ang bata na pa-check up niya, wala man. Wala pa nga pa-check up. Grabe ka balakan nyo yun, nga natula ba? Tulog-tulog, din ako hindi. Kasi ano pa lang subong, isa pa lang kasi mana na yung edad niya. Oo, isa pa lang kasi nga. Why ko ka-istorya to sa suspect nga ang dala yung bata? Ay. Uy, man sana gano kay iya lang sana ko ng hormone. Uy, sa naglagay niya halari, hormone ko man lang, balik ko man, sila mo na sa. Ano ma-file ka mo kaso sa inyo? Oo, ma-file kami kaso. Mga aksyonere ka bayag sang Iloy, sa aton sila nga interview sa iya kay Bante. Muna na sila ko kayo na galing monitor no, file kaso pro daw ay pagkuro matapos-tapos ang mga papilis bala ay present sa korte agod sa fiscal agod nga ma-file ang kaso. So ga-follow up kita sa kay police officer to the briefing mo ang police woman nag-auyat sa kaso para siya maka-text back sa aton. Day prote pala in karon dinado ini ang 47 years old in Corte City anyo sa sabay ng Cali City PNP kasi kung si Police Lieutenant Colonel Robert Mancito i-file ganyan lang kaso nga kidnapping di pala na kung ano ang disposition sa korte sa iya siniya nga kaimtangan kung bala kinalansay pa idalom sa natawag na pagpa-examine sa doktor o kung psychiatrist actionary ka. So far, tayo mga ito madulong report, mga balita, mga informasyon na tamiyaw talaga siya pagkapedali Diaz kay Mr. Jonathan Diaz, yung pamati sa ito, Jol kay Leiva Sangko, agwa pa kay William Perias, kay Parajor Gita, kay Ma'am Gina, kay Subugman, kay retired SPO for Lando Alvarez, Police Colonel Calixto Mabugat, agat tamiyaw magkita. Ako gaya nga pamati mo na sa ito na mumana sa kay Police Major Romeo Vargas kay Police Major Catonina Police Captain Police Captain Josette Catonina Josette Catonina Police Captain gali kaya nagpamati gina sa ito permi mo correct sa ito niya kasi kung gali si Police Captain Police Major Clifford Bataghay. Kaya pamati mo na sa aton si Clifford Bataghay sa daw sa inubaan at sabla mo. Siyang si Pupulis.
Oo, siya man to chief of police, ha? Action direct. Dari sa syudad sa Kalisigapot, Dr. George Chaga, Subuman, Migunaldo, Miculando, Macruya, sa Power Dream Pamati, man sila. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Salamat gid Aksyon Roger Gotib, very abet live report gikan sa may Northern Negros. Ang police report ni Aksyon Roger Gotib ginadulo sa kalawan sang Santon Plus Coffee Mix. Swabe ang aroma, swabe ang timplada, kag swabe ang sabor. Makabulig panubo sa iyo sila nga kolesterol. Amoy ni ang sekreto sa Santon Plus Herbal o Santon Plus Coffee Mix. May ara nga balunggay, soya kag santons, dako ang mabulig sa pagpanubo sang bad kolesterol. Bangod sa protein nga upod kada timpla sang Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May gabi dira sa kay Boss Kenneth Ngo. Uy, monitor ang akong amigo, si Boss Kenneth Ngo. And the family, pamati siya, nagalantaw siya sa itong sining live streaming. Mamo sila ni Toto Jonathan Lim. Toto Jonathan Blanc. Ong to si Jonathan Blanc, no? Pat ko. Si Ludi Kevin Aragona, Araman, check attendance. May gabi dira sa mga taga-barangay Stepania, Camilot, si Erning Ngulbo, kag si Pitbull, sang Gardenville, One-Man Silingan, alin na kay Jod Nilios, ang Panamyaw. Engineer Arthur Normandy and family dira sa area Santa Colin, sa kay Jojo Arturo Santander, sa kay Josan, kag pamilya Miraflores, kag Cuales, para sa may sitio Inapoy, barangay sitio Kubay, barangay Inapoy, Kabangkalan City. Alin na kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores, Cuales, sang Qatar, nga nagapaurok-urok man pamati sa Action Night Patrol Program. Sa kay Lizelle Joy Iscaro, check attendance lang. Sa kay Jake Binson, kay Toto Barry John Parcon, BG Parcon, may gabi dira family. Toto Errol Cordero Alyangan, nagapaurok-urok man pamati sa Action Night Patrol Program. Si Valencia Kenneth, check attendance. Dara sa may purok marang Barangay Mandalagan, sa kay Lola Consing Dorias, Orex Sugon, Brillantes family, alin ina kay Tintin Sugon Brillantes. Sa Castilana, araman si Mary Miji de la Rama. Kapaurok-urok man no. Samya ko dira, pamilya Marino, dira sa Barangay Tabugon, Kabangkalan. Sa akon kabataan kay Jake sa Victorias, alin kay BK Marino ang Panamyaw. Si Noemi Hasmin, Jason Palanga ko, alin kay Brent Clark Gutierrez ang Panamyaw. Marisol Ticao, Jenny Solgon family ga monitor man sa aton. Si Toto Joseph Yosay Figueroa, mayong gabi. Mrs. Lonsky Didulo sang Pujaira, United Arab Emirates. Mary Grace Eugenio Fermin, Miller Sikinya Kanyate. Pa-check attendance lang. Happy birthday sa akon magulang nga si Maria Linda Libuon
Pastoteo. Alin kay Jocelyn Liboon Dispoho. Riyadh, Saudi Arabia, check attendance lang si Erwin Mahilom. Nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol. Sakay Sugar Colt, Lisa Ramos Ilon and family. Sa Sumag, check attendance lang si Jerthel Humayaw. Toto Adrian Ilioterio Baldado. Wow, aras Toto Adrian Ilioterio Baldado. Si Lizelle Joy Iscaro. Check attendance na. Si Omar Mula. Omar Mula, may gabida, ha? Kakay Sugar Colt. Kay Mildred Mainit Lanaria. Mayong gabi lang kag maayo nga pagpaurok-urok. Sakay Nicolo II ba? Pwerte si Nicolo II ba? Ga paurok-urok man pamati sa Action Night Patrol program. Hindi man kompleto ang gabi kung hindi man makapurok-urok, no? Ginatamya ko nilang mga taga-kwano, si Maria Linda. Maria Linda Pastoteo sang barangay Potataytay. Natamya ko mga taga-Basro. Alin na kay John Wick ang panamyawa. Ga paurok-urok is Action Night Patrol program. Sige, may kuwamada mga kapulisan natin sa station number 6 kamamati, manasubong mo, no? Paurok-urok na sila pamati sa Action Night Patrol program. Si Manong Emil kang si Manang ni Lida Lopez and family nagapaurok-urok man going home halin sa Talisay. Alon na nung email kag mana ni Lida Lopez sa pagbiyahe. Sabi ako tarang gwardiya sa Palawan Pawn Shop. On duty, halin kay Dapoy ang panamyaw. Ito si Dapoy ba? Mga Tamis Boys. Boy Dayo, Felix Gar, Ala Navales. Mga miyembro inisang kwan sang Tamis Boy. As always nga nagapaurok-urok sa imo sini nga palatuntunan. Salamat gid. Sige. Alit sa report ni Aksyon na Roger Gotib, may balos man nga report si Aksyon na Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action first, may gabi plus kami. Mayong gabi, Action Eric, kag subong man sa nga tagpalamati sa Action na Night Patrol. Ang barangay Udyong Moises Padilla nagiwat sang ilang tuigan kapistahan o kun Budyungan Festival sa ining Pizza 24 sang Pebrero 2020. Ang among Budyungan Festival highlight kagina sang hapon ala una. Kag may ara man silang ginatawag nga street dance kag dance arena competition. Ini nga mga aktibidades pinasahi ini siya Action Eric kay ang ilang mga programa kag ipasundayag sa among competition native ini siya. Kag nakita naton dito kung ano ang saot o kung ang ginapakita sa Maskara Festival daw ginkapi nila ini ng Barangay Udyong native kag ang ilang mga props isagid sang mangunguma. Kag nakita naton dito ang mga 7 ka tribo. Ang tribo nga Langka, Bato, kag Kawayan, Paho, kag Hasinda, Pukatod. Kag nakita naton dito nga malipayon kag masadya ang mga kayuatan sa among Budyungan Festival nga ginapamunuan ni Honorable Kapitan Pedro Magkilat. Ari karon ang tingog sang porsyon sang tingog ni Kagawad Michelle Bulgado
nga mo ang nagfacilitate sa amo nga programa. May natuig, nga gitahiwan ang Udyukan Festival ng among barangay Udso. So, kali ini na forma ini siya sometime nga ginpanumdum namon kung paano kami mangin unique sa bilog nga banwa sa Moises Padilla. Kung sa din gusto namon ipakita kung itahibalo sa tubong nga henerasyon sa kilabiragi sa pumuluyo sa among barangay. At ang bilog nga banwa kung ano gid ang ginhalinan sa ginatawag na barangay Udso. Kung ano gid ang history, kung ano ang pangabuyan sa tao halin sa una hanggang sa subong. Oo. So, bali ini siya, nagpapakita lang gid sang apat ka person sang istorya o kung sang istorya sa barangay Udso, wherein ang mga tao sa una nga simpo, first gid nagahimo sila sang ritual sulod sa ilang nga panimalay sa pagbugtaw sa aga at sa pagkadto sa ilang uma, pag-ubra sa ilang mga talamnan, pagtanom, at sa pag-harvest. Kapag sa din sa una nga time kung ang amon yung barangay, kin-invade ini siya sa mga udok. Naku yung kung sabihin nga ang mga native na mga residente ng barangay Udso nagpakigbatugig para madaog namon at mga invaders na mga puyong at nadaog na namon. So, kaya ang kinasilig at natawag na sa represyon kung sabihin ipakita nga kami nangin matinalaguhol hindi lamang sa pagsakop sa mga puyong ato kundi no, sa pagpakita man nga sa amon nga ang mga katakuan rin ang nagkiyos naman pa po yung mga pumuluyo pagin sa rin kapatapos naging mga professional ang kapasahan pagin. So, mga ito ang tinog ni Kagawad Michelle Bulgado, no? Ang Tribe Festival sa Budyungan Festival sa Barangay Udyong nangin Madinalagon. Tag nakakuha champion sa among festival ang Hacienda Pucatod kag ang first place nakakuha naman ang Purok Langka. Live report gikan diri sa Barangay Udyong Moises Padilla para sa Action Night Patrol. Para sa Action Percival Villamor na report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Ayos! Salamat gid Aksyon Percival Villamor live report gikan sa Central Negros sa balita ng Aksyon Percival Villamor. Ginadulong sa inyo sa kawas ng DTX 500 capsule para sa complete nga management sa nga liver detox. Mag DTX 500 capsule ka adlaw-adlaw. Kaya sa DTX 500 capsule may detoxifying compound nga negatino sa ato sa nga dugo kagatay. May mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidant, pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Magtumar ka adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Magabidira sa kay Kashmir Fison. Ang love ni Toto Errol Aliangan. Kaya paurok-urok man siya ko, pamati sa Action Night Patrol. Mga taga-EBS-CBN nga monitor sa ato ng piloto si Renji, the sniper, reporter, si Martian, ang cameraman, of course, si Tisoy-Tisoy. Ito to Jefferson Locasan and Action. Ayos. Salin sa report ni Aksyon Percival Villamor. Sa ilang report ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Aksyon! Night Patrol Field Reports! At sa mga direkto sa report mo ng Gabibis Kabin, At Eric, mayong gabi sa imo, mayong gabi sa tapalamati sang Action Radio Bacolod. Ang report naton madala sa sining tinion, may kang tanan ini Action Eric sa pila ka mga barangay, no? Dire sa aton area, area sang Kanduni, Banwa sang Kanduni, Banwa sang Kawayan, kag Banwa sang Hinubaan, no? Kag kalakip man dire sa syudad sang Sipalay. Ining nagahilapit nga pag-deklarar, no? Ano panawag si deliberation o kung declaration gid sa sining mga ginapang indoors o kung ginduso sa karon ng mga barangay nga i-cleared na bla, no? I-drug free na. Ti ang balita nga nakuha naton nga sa Pizza 27 sinimbulan sa Pebrero, dra na mabalaan kung bala ining mga ginapang duso nga mga barangay ma-cleared na. Ang report nga nakuha naton dito sa Banwa sang Kanduni, may pinaagiman sa kay Police Captain na Pajarito ang OIC sang Kanduni Police Station nga may duha sila ka barangay nga ginaduso, no? Nga i-declare nga drug free, ining barangay Kabadyaan, no? Kag subong man ining barangay Bunga, barangay Bunga dali lang gid, no? Aring lista naton bala kay man nasugidano naton kay Action Eric si Police Captain Pajarito, no? Barangay Bangagli kag barangay Kabyaan, no? Sa Banwa sang Kanduni. Ang Banwa sang Kanduni Action Eric may ara sang siyam ka barangay kag bag-o pa lang sila yan nagsugod, no? Sa pagpang patigayon sa sining paghihobla para nga ining mga barangay nga naapektuhan o kung namusingan ang ngalan bangod sang illegal nga droga, ginaamat-amat nila nga mapabalik sa normal nga madeklarar na gid, no? Nga drug free. Ti amo nay sa Banwa sang Kanduni may duha sila ka barangay, panugod pa lang ini, no? Duha pa ka barangay ang ila duso nga drug free. Ti ara pa ina sa may balaan ina sa Pizza 27 kay ang report ka nakuha naton dungan gali ni sa bilog nga Region 6. Ini mga nag-apply, panawag si nag-apply nga mga barangay nga ginaduso nga i-declared na nga drug free. Duha sa Banwa sang Kanduni sa siyam ka barangay kag ang balita ko diriya sa Banwa sa Hinubaan pinaagiban sa kay Police Major Clifford Batadahay ang Chief of Police sa Hinubaan Police Station nga may ara man sila duha ka barangay nga gidaduso sa karon, no? Pero may ara na 5 ka barangay nga na-cleared na bala. 5 na ka barangay ang na-cleared dito sa Banwa sa Hinubaan kag may duha sila subong nga ginaduso naman, no? Nga i-cleared na. Mabalaan ni sa Pizzaben City man. Diri sa Sipalay may ara sang 17 ka barangay, 7 na ang na-cleared nga barangay, 4 naman subong ang ginaduso nga ipaka declare nga cleared na, no? Pero mabalaan na naton kung ining 4 makasulod o kung makalusot nga madeklarar na nga drug-free Action Eric, no? Bangod ba sa itong mga problema nga nagluwa sa nagligad nga sang gipatigayon itong random drug testing, isa sa barangay diri may duha ka nagpositive sa mga drug surrender. Sa isa ka barangay consider to nga positive ang isa ka drug surrender kaysa nga i-drug testing na dumalagan ini kag nang pauli. Kag isa pa kay diri ka barangay diri sa Maricalao mga kauturan Action Eric ang atong nagwa nga resulta nga ang iski chairman na nangin positibo sa drug testing. Sa mabalaan na sa Pizzaben City, diri naman niya sa Banwa sang Kawayan nasugilanon naton si Police Major Garingganaw ang OIC sang Kawayan Police Station
nga may 25 ka barangay ang banwas sang Kawayan, but bisan isa wala pagid kali sang may gindeklarar nga drug free, no? Kaya wala ni may hikutar nga daan, no? So, masugod pa lang sila. Gasugod pa lang sila suno sa kay Police Major Garinganao, no? Ti ang balita nga ang magiho gigli sini ang DILG, ang LGU, and then i-check kag trabahoon sang PNP, no? Hasta nga i-identify ang mga barangay kung sa diin nga barangay ang pwedeng i-endorse ng i-cleared sa illegal drugs, no? So malawig-lawig pa inigli ang sa banwas ang Kawayan kay wala pa sila iya kasugod, manugsugod pa lang. O, timawalaan ta niya. Sa PIT 77, Action Eric, report man naton, ano nga mga barangay ang nadeklarar na nga drug-free diri sa siyudad sa Sipalay, dito sa banwas ang Hinubaan, kablatong duha nga ginaduso nila nga i-cleared na sa illegal drugs, maaprubahan, kagkarakit man, ang dito sa banwasang Kanduni. Aming maamot natong report sa siling tinion sa gyapon direkta kita nga nagapalayag diri sa aton area of responsibility diri sa siyudad sang Sipalay sa gihapon. Ini ang inyo ka-aksyon, Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat gid Aksyon Nonoy de la Cruz live report dira sa may Southern Negros. Balita na Aksyon Nonoy de la Cruz ginadurong sa iyo sa karon sa Santo Plaza Herbal Soap. Puno sang whitening formula batok sa mga dark spots. Santo Plaza Herbal Soap epektibo nga bon sa papaputi sang panit ilog tuhod kag siko. Santo Plaza Herbal Soap healthy beauty affordable price. Mabakal sa mga botika. Magabidira sa kay Zel Gray. Zelly o kon Zel Gray. Magabi sa mga taga-Bacolod, Negrosanon, watching halindiri sa cold and snowy Minnesota. Kay enjoy gid ko pamati sa Action Radio Bacolod. Salamat gid kay Vanessa M. Mayo. Kay migo ko Arnel Binares Sr. Maayong gabi, family. Sa Junior Idra, maayong gabi gid. Kay Marilo Katinoy, maayong gabi gid. Kay Butchoy, bawo si Butchoy. Alam si Butchoy ka porok-orok ko Ang mga taga Katili, Daan, Banwa, Kabangkalan, maayong gabi gid. Kay Orlin Vergara Hinsoli. Ito to Adrian Nimis. Ang akon mga palangga nga EBM 11D sang NHS. Alina kay Toto Adrian Nimis. Jan Langusta, may gabi dira kag mayroon dira nga pagpaurok-urok sa kay Jan Langusta. Night patrol man ang iya siningang pamatian. Ari nang resulta kalisang kuano sang loto nga ginahulat sang tanan, no? Resulta sang loto naon ko ang loto 655 jackpot price 52 million pesos, wala sa may nakakuha. Resulta 655 1741 51 34. Again 17 41 51 34. Resulta naman sang loto 645 jackpot price, wala sa manakakuha, 59.4 million pesos. 645 resulta, 19, 42, 9, 10, 40, 37. Again, 19, 42, 9, 10, 40, 37. Ayos. Again, Vanessa Mayo. Dira sa Minnesota. Mayroon nila nga pagpaurok-urok. Ayos? Balik kita when we come back. Balik ka report na Action John Diaz. Pagkatapos lang sa katong importante nga mga pahibalo. Ang balitang
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Sa tamang balita, sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! May patrol! Pabalik din sa ato si Malagat, mga bidira kay Carlo B. Postrano Bautista, si Boy Galera Mano. Boy, mga bidira si Moboya. Si Mamang Pandisal. Puwerte ngalan niya ba? Mamang Pandisal. So, Pandisal kita. Balikan nga ito sa rin patrol 3 nga ito sa rin Navarra Patrol. Balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon John, sa report na Piskamak.
Actually, kapino 88,000 pesos nga valor sang ginasuspetsyon Cebu ang na-recover na naman sa may mas operation nga ginpatigayon sa mga kapulisan sang police station number 7 sa gidang mga gabi sa tatlo diri ka mga persona nga nagkaladakpan. Ang mga nagkaladakpan diri ang ginkilala sanday YF Anthony Hito, 35 anyos, residente dira sa Granville 1, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Ining si Timmy Herrera, taga Barangay 16 naman, Syudad sang Bacolod, 21 anyos. Kaya ining si Dax Tia Ramos, 36 ang edad, residente man sa Granville 1, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Sunod din kay Police Major na Carmelo Nermal, ang Station Commander sa Police Station number 7. Nagdugay-dugay na gidman ang ilang monitoring nga ginapatigayon diri kay Hito, ang ilabing surveillance nga ginapatigayon man diri kay Herrera, ining kay Ramos, Action Eric. Ining si Herrera, sa informasyon sa mga kapulisan, inis ko no bilang kabayo sa isa man kada nag-supply sa illegal nga droga sa area sa Barangay Mansilingan, igiban pagig nga mga barangay diri man sa Syudad sang Bacolod. Ang information nga nabaton sang pulis, ining si Herrera ang nagdulong dira sang 5 alos pila ka 5 puro ka bulto sa illegal nga droga. Da naman sa kay Hito, sa gigilayon ining kasambay mas operation nga nagkiti tempo nga na pang-dispose na ang ibang pag supply. Rason ko nga kay nasing kandak ang bypass operation na recover lamang nila ang isa ka bulto kag-apat diri ka palabak ang association suspected shabu. Karang kinulbatan ka bulgat 7 ka gramos kag sa lingkod na ini estimated market value nga 80,000 ka pesos. May na-recover man nga improvised tutor 500 pesos ng kwarta. Kagkahigtag ko sila na-recover ining mga ginasuspetsuan shabu. Pero sa karon naman nagkaladakpan sa custodial facility sa police station number 7 para sa nagigigo naman nga disposisyon. Sa rugang pagig nga balita, isa naman diri Action Eric, 50 o kung duwa ka mga persona ang pirasona sa aksidente nga nagluntad sa circumferential road diri naman sa Syudad sang Bacolod. Kay naginamang sang aga-ama persona ginkilala naman sa Melvin Awit, 59 anyos, ini tumandok sa Barangay Makiling o Makilong sa Syudad naman sang Sagay. Ang Barangay Makiling Action Eric, ang isa pa din nga persona man si Jonathan Duherme, 40 anyos, residente man sa Barangay Makiling sa Muman nga Syudad. Aligasyon diri ni Awit Action Eric gasala siya sa single motorsiklo, nag-overtake siya sa isa ka tracking kanagaw sa linya sang truck, nasagain ini sa isa ka single nga motor kag natumba. Rason kung ining si Awit nakaangkon sa pila sa kamot sa tuhod kag sa iya naman nga liog, samtang si Duherme naman nakaangkon naman sa pilas sa iya naman nga tungamayong sang kamot, liog kag pilas man sa tuhod. Karon sila lunsay ginabalong sila naman sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Action Eric ang sa mga aksyon baliktad na tipon sa patrol sa mungkid na mga gabi. Raktas sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Ayo, salamat ginaksyon na John Diaz. There you have it, kabusan sa Pamlakat Action at Patrol Program. Sa Lunes, edisyon magabalik ini buwas, Martes, same time, same station. Ato sa mga patrol, unit reporters in action nga nagpalagad karon nga gabi. Aksyon na Roger Gutib, Nonoy de la Cruz, Percival Villamor, of course, Aksyon John Diaz. Hari karang at pinito sa patrol, 3 na bara patrol. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer. Nalmar Badala Backup, Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner. IT Expert Sir El Ray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad sang Bago. Broadcast Engineer Eduard Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Alsamang Station Manager, Action na Magbanwa. Production Chief, News Director Action Rex Cantong. Yulagat ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios. Amigos, hasta la vista, ayaw gid makalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod.
Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo